Klaro lang din ni Dr. Nilios nga ang ini nga kahimuan hindi gid dapat masulit sa ikaduhanan ni Action Bray sa nagligad to bulang ang ilaman nga pinangdakop madra sa nasabit nga lugar. Dito man to sa Balikutok? Doon, hindi man sa Balikutok, sa lain nga barangay, pero sa ilog man yapon Action Rex. Oo. So nung sa iya daw, hindi na gini makatarungan sa nagito bulang, nagsubra 100 tong positive nila. Bangod sa bulang-bulang ng Action Rex, subong, amo naman ni natabo, siya butang tabi, may misgayman o kung wala, may kahiwatan o kung wala, sala yapon. O may positive man kung wala, kay ginabawal, subong ang tinulipon, hindi gid amo ang ila ginhimo Action Rexa. Siya depende na kay Kapitan Mark Joseph Valenciano kung paano niya i-explicar ini ang nasambit nga hitabo kay suno kay doktor, ginhimo ilang ang iya sini katungdanan. So, first na is ang hindi paghiwat sa mga mass gatherings, no? Especially ang mga non-essential or entertainment activities na na-identify nila sa mga resolution ng politics na. Yung ito frustrating na nakabimaglimay na sa sinuman sa earlier, di ba? Naman na nag-outreach kami nila tungkol sa fighting ito na tapos sa separate sa mga barangay, no? Kaya ako nagsaksa ako ng mga pangayaw, nagsambahan ng may pangayaw na natukipan sa ilang na paggawa na positive sa yan. Pinagkaran kami sa pangitaman sa iya ng mga na-expose at so, sugod ito mga naka-100 positives ka nito sugod sa among yung na-trace naman sa among itong lugar, no? 100 positives sa over a span of 2 months kaya sa tracing. Imagine mo na ka lang wala katulahan walang tao kaya na yung may ito nakimot mo kami na dami ako naman sa mga PNP sa barangay na do sa klaro matag instruction ni Mayor yung Overlord na do hindi pwede so ito sa pattern anymore kasi nagkatuto ang positive wala na ako din man sa pamilya sa positive wala naman sila propia katampo wala din siya so kaya SMS sa ilang so yan medyo layo naman sila ako ito pang-keep na siya ito pang-punta na sa ilang barangay. Action Rex naman ang palayag ni Dr. Bien Nilios ang municipal doctor dira sa Banwasang Ilog. As of kahapon nga adlaw, pinaka-latest suno kay Doc Nilios, ang Ilog may ara sang 28 positibo active case sining nasambit nga si COVID-19 kag nagapabilin nga 4 ang ila sining napatay kung COVID-19 ang pagahambalan. Action Rex. So liwat nagapanawagan sa liwat sa taga Ilog, mga Ilognon, noon tato na ang kangay nga mga hitabo kay do firme lang ko nagagwa sa radyo ang Ilog sa sininga nga moamo nga tipon-tipon. Action Rex. Sa piyak nga bahin ang probinsya sang Negros Occidental sa pinaka-latest nila nga posting Action Rex. Nagmaymayon nga balita kay ang cases subong sa COVID-19 sa Bilog Negros Occidental nga aktibo ara na gid lang sa 895 Action Rex. So nubo na ni siya katama ikumpara sa nagligad to nga mga binulan kumadumduman din report naman na nagdangat sa tagga 1,500 sa masubra pa. Ang patay sa Negros Occidental kung COVID-19 ang paghahambalan sa nag-umpisa gid ang ratsada niya sini 568 na. Ang recoveries nagdangat na sa 20,464 kag ang total cases nagidman sa bilog nga Negros Occidental 21,927 Action Rexa. So far mo na mga update naton balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pakaronan to sa hapon basi maka-update kita sining tuman ka makusog nga ulan naging bubo sa bunga adlaw diri sa probinsya sang Negros Occidental kung may mga lugar nga mga nagbaha-baha. Action Rexa. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Action Brian Modo nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Siling ni Sir Salvador Inocencio
Na ano ang inyo udyo man sa on-air kalain gadula-dula kapin pagid kung mag-plug in ka sang imo station ID. Ang audio daw may guba nga transistor o kon resistor. Duha ka radio ginpaandar ko parihas gid abi ko kon sa radio ko lang. Gali ka daw wala man siguro. Ha? May ano sir? May audio, may guba gid man? Aw. Reklamo ding mga listeners so. Pero subong niya, okay naman, sir. Why naman sang problema? May bagayay pa na? Ay, ginabagay. Pag inainit pa siguro. Sige. Sige daligid lang kay kantuan. Tana yung balita ni Akson Artayopon. Tingalaman ko. Salamat, gid sir. Salamat, gid sir Salvador Inocencio sang information. Gina-check pa sa mga tech na mondre. Kay ulan-ulan mo ti basi ko na piktuhan bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan ta na yung balita ni Akson Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Akson Radio Philippine Standard Time las 12:23. Barangay Kapitan sang Barangay Banago kag Barangay Sumago ginahulat ang nagakaigong aksyon sang EOC angot sa nangin resulta sang swab test sa duha ka mga persona nga nagpositibo sa Delta variant. Yaring kauntan sa report ni Akson Art ay hopon Akson Art. Yes, Action Rex, ara ko sa Tominggoy, kakabit pa. Ha? Dali na lang Ito Tominggoy, ara pagkakabit, dali na lang ko na. Okay Ayos. Gasabat ko kayo na si mo, request sa piyak ng communication, gali, ari man sa piyak ang signal ta Tingalaman ko nga. So, tingala ko sin ko kayo, gasabat ko, ari gali sa piyak mag-agi. Anyway, sa aton nga mga Action Rex, ang latest subong update, kundi kahapon, ginapaidalom to ang duha ka mga persona, balang 71 years old, kag ang 32 years old nga nagabusong dito sa Sumag, upod sa ila pamilya sa swab test. Amo ni sila Action Rex ang madumduman mo nga report sa DOH nga nag-positive sa sining Delta variant. Ang masubo-subo sa mga balita kay ginahulat sa duha ka makapitan ang pag-akto na sang EOC kag pagpadala sang extraction team nga magakuha Action Rex kay ang balita sunod diri sa kay Kapitan Ricky Mijares sang Barangay Banago. Ang sa iyang case, ang 71 years old Action Rex, initially nga nabato niya kay Dr. Kahapon ginkuha to kun ato lang sa iya balay. Bali, subong nagkuha ang result niya sa aga. Positive siya liwat sa swab test Action Rex. So, ang matabo sini, kwaon gina siya sa balay niya, kay kapon way pa man result, di amo itong ginahulat nila from the laboratory. So, ang instruction nga nabato ni Kap Ricky Mijares, halin kay Dr. Chris Sorongon, nga kantuan gina siya sa extraction team, kagdalon sa facility. Amo na, no, kay luwas sa i-Action Rex, sunod rin kay Kap Ricky Mijares, way naman niya sa iban nga mga miyembro mo kay 7, sila talaga ng ginswab, way man niya problema. So, sining niya, ang mag-aakto dire kay Team BHERTZ, hindi man sila kwalipikado nga magkuha, kag ma-extraction team gina nga upod sa ambulance, nila ka nakasuksok sang PPE, nga mo na sila, ang magapadulong, no, sa sinang isa ka eksklusibong subdivision, nga dira nagatiner ang 71 years old. Ipabati ko na si Kap Mijares Santos Kasailuan ang sa area sang Barangay Sumagari ang palayag sang kapitan sa Banago, Ricky Mijares. Ang positive siya lang Japon ang positive. Okay. Sunod natin kay Dr. Sorongon nga advice, kay ginadvice na kami ni Dr. Sorongon kuwaong dito ay i-extract isa dalawang dito sa facilities. Oo, siya lang isa. Itawag ni Dr. Sorongon, siya lang dito sa akong Japon. Maulat kami sa nila advice, kaya hindi ba kami nakakuha niyang barangay, luwas ang ilang ambulance. Kaya hindi ba kami video, ang BRs ko, maupod na lang na dato, ting makakuha na ang rescue, BDRM, sige na makuha. Aba na, so next ang Akon confirmation. amo ning status siya ra pa sa ila sining nga balay kumong nagpositive siya ginahulat na lang ang aksyon sang EOC.
extraction team gid kag ang para may nga ambulance na. kwaon sa kagdalon sa facility Action Art. Correct, Action Rex. Pero ang iba nito nga pamilya ya? Negative sa swab test. Okay. At least negative. Now, sa Ila area tong edad niya? 71? 71, Di baskog pa na? Lalaki o babae ni? lalaki na siya, lalaki. Di baskog pa sa? Basko guro kay do na may no negosyo pa ganito ko sige pa gani ni amo ni siya naligan gani na worry kay ti nagagwa-guwa pa man ni kay may business pa mo. Sige. Ang sa area sa Sumag amo ni karon ang isa sang ginahulat ni Barangay Kapitan Rodney Carmona kay ang inisyal nga nabaton niya sa EOC sa ginkuhaan Action Rex kahapon upod ni siyang 32 years old nga nagabusong. Ang inisyal nga nakuha ni Kap Rodney kay pa siya ngalan actually napasabi siyang halin sa laboratory 3 yung Action Rex na nagpositive sa ginswab test kahapon. Uy. So, hindi niya mabalaan kung isa diri ang nagabusong, kung bala miyembro sa pamilya niya, of course, ng iban. Pero kung sino sa ila, mo na ginahulat niya pa, kag ginapaabot niya magana ito nga ang pagpadulong sa extraction team, ang ginimo lang ni Kapitan Rodney Carmona is to make sure nga 24/7, nga ginabantayan atong ginseld o kung gin-lockdown nga puluyan, Di may na hindi na may naga-message di gani o nga ang nagabusong ko nga positive sa sumaga panglabapas tupad balaya. nagapanglaba pa. Kaya ang mga asymptomatic to labi mo. Oh, asymptomatic to primero kay pagwa gani daw positive na, di ba? Asa nagpositive dito sila yung primero. Kadason, ang 32 ni, dason, quarantine naman na siya. Dason, ang iya sample, padala sa genome sequencing. Di isa kabulan na gani na i-Action Rex mo. Nagwa naman ang result nga positive sa Delta variant. Pero subong siling nagkaprad ni galing, nyaway pa ko kabalo kung sino gini sa ila naman ang gin-swab kahapon, ang nagpositive, kitatlo pagidya ang nabaton niya nga information, alin kay Dr. Chris Surungon man, kaginahulat nilang official gini-record, pero ang importante siling yati, make sure namon nga hindi na siya kagwa, pero kung tuon di nga nagapanglabat yung nagabusong, that is another thing, no? Nga dapat siguro bantayan gid. Ario, message ang isa ta ka abyan, palagpat na result na sang Delta kay ang nagabusong nagapinalang laba pagani didto. Ay kala. Kaya reaction Rex ko ang palayag ni Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumal. Wala tamon gani ang kay tinagtag si doktor lang may positive kuno ti way pa namo na kuwag ng ngalan ang mga names wala ka makatuan namon to po na sila sa mga balay ti guro padala pa na sa Manila man para kung sa genome ang genome sequencing na nila bla Ining mga areas mo secured na giniya may gamantay na itong Behertz. oo asymptomatic na naman kapadaan ganito sige mo lang lagaw to sa balay nila ang ila tong ay sulit mo tama layo mas lagka ng mga balay. Hindi mo gina, no? Isa man lang kabilog ka pang nagpositive, no? So, taklob lang? Amo na Action Rex, no? Ang ginahulat subong ni Kap Rodney Carmona man ang papadulong na dito sa AOC upod sa extraction team na mag-extract or magakuha sining giniport tatlo ka mga nag-positive nga ginakuhaan man sang swab sample o swab test kahapon kag sinilang adlaw nagwa ang resulta. Amo pa ning nahulat-ulat kay Doc Chris Surungon ang resulta sang sumag-area lang to, no? Oo, ang sumaga mo lang kay ang sa Banago at least kompleto na yung result na napagwa. Ang sa sumag yung iba way pa kung naguluwa. Way nagdululungan guro sa laboratory kuan pag-check nila. Di amo pa lang ginabantayan Action Rex. Karon na sa hapon ang balita with Sergio Marie Vargas sa why magiho ng car ang salakyan to sang syudad kahapon do Burgos to do kadamo gid sang quarantine nagpa-injection to. Oo, damo sila kay mga 400 sobra to Action Rex ang sa tatlo ka merkado na nabakunahan kahapon kay siyempre ang iban sinisila ginpakamayo nga dara naman lang kagkapin sa market nga convenient team sila kiti ara dara mismo nagkadto mobile nga bus mo Gani man. dara sila
Sana na ang mabakunahan next sa schedule, maglinya ang kato next karon sa schedule, mga barangay Action Art. kag sa mall nga bisan medyo pulubog daw tuon po ayawan ka naman pila bla. Oh. Muna ang isa sa problema, Action Rex. Sige. More updates niya sa Action Reports Afternoon Edition. Ang ka-action nyo, Action Art ay hupuno na sa balita o na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:32. Salamat gid Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon tadra sa barangay Sumag kag barangay Banago, pagro pagro distansya gamay pisarte balanta naman na galing mga Delta variant ni mo kay kon ultimo lang ning COVID kundi daw pila lang kadlaw no ang pag-quarantine sa sining pamilya no, pero hibaloon tara karon dugang sini sa EOC mga kaaksyon kun ano ang status sa mga kaupdanan especially sa area sang barangay Sumag kag barangay Banago. Kay iti amo tong report ni Action Art, tatlo kuno sa Sumag mo, ambot kon sino nga tatlo ni luwas to sa nagabusong blaine, may tatlo pa or duwa na lang no, amo na nga ton sini nga hibaloon mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay mangisayod tanay sa PDMP naton sa lakat sang panahon. Yari si Action Melvin Fierro sa aton sining linya. Melvin, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Yes, Action Rex, may udto man si Action Rex. Sir, anong pinaka-latest nga lakat sang panahon ta? Yes, Action Rex, may isa kita ka low pressure area nga ginabantayan sa mga alas 3 kay nasing kagahon. Ang low pressure area nga ginabanabana sa kalayoon niya mga 550 kilometros east of Biracatan, Duanes sa coordinates nga 13.6 degrees north, 129.3 degrees east kag easterlies o kun hangin gikan sa Pasipiko ang nagaapekto man sa Mindanao. So ang Eastern Visayas lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa magalomo niya kalangitan kag lapta-lapta nga mga pagtupa sa ulan o kung pagpangilat man kag pagpanagom nga dulot ina sang LP o kung low pressure area. Kasarangan doktor may pagmulumadlos nga hangin gikan sa nasilangan kag nabagat na nasilangan na naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ini si Melvin Fierro sang Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat kag mayong udto sa luwat. Ben, baliway gidman sang kabalakan ng ato sining nga mga kauturan except lang sang pagro baha-baha ni or may pagbaha gidman o kung pagro ulan-ulan ni Ben, way gidman? Yes, Action Rex, wala man nga dapat kabalakaan kaya ang pagtupa sang ulan diri sa ato. Mo na ekspektaro naton may mga moderate to heavy rains kita mostly diri man sa Bacolod area. Kung lang nato sa aton satellite image madamol-damol ang galom kag mga pagulan-ulan diri, mga pulupugada. Pero ining low pressure area layo-layo naman isa sa aton Pagkagali sa Giapo magalabot diri ang galom ni Action Rex. Anong next ninyo ganing nga reporting, Ben? Alas 5 karon may ara, alas 4 may ara nakita sang afternoon nga nga weather update Action Rex. Sige, salamat gid Ben, salamat gid. Salamat kay mayo nga udto sa luwat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Melvin Teros ang PDMP sa probinsya, mga kaaksyon, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras, 12:36 na mga kaaksyon. Daligid lang sa mga kaaksyon tamay tisi anay kulang balang imo sining lawas ang
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbig sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbig sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Ayos. Sige, may lang nga pagpamati kay Emeline Saudi. Emeline Saudi, salamat gid kay Jarma Init Rihon. Harry Kinyosa Hamilano, may lang nga pag-monitor, no? Gaonan off signal ninyo, Biko, gani guba radio ko. Gani, gatakod sila sa gababaw sa may, STL, linya sang STL. Maukin na sa karon sir, Hari Kinosa Hamilano, no? Kay James Barr, malaga pagpamati, Jim Bars, pabano nakuha ang Delta variant kay gahambal man ang DOH nga wala pa di sa Bacolod tani gin research gid kung sino ang mga nakontra sa mga nagpositibo galingin ulo namon, kung paano nagtuhaw ang Delta sa Bacolod. Thanks for reading. I'm your avid listeners. Ginasaligta man lang ni sa emergency operation, sir. Or ma'am, no? Jim Bars, no? Sila ning nakaibalo mag-explain sa publiko, no? Ayos, Lunila Tarosan, may lang pagpamati, Gatoslaw San Sebastian, Madam Lunila Tarosan.
Maria Teresa Ofilinia, salamat gid. Fuego, salamat gid Fuego. Thumbs up sa ba? May lang nga pagpamati sa kay Jandel Blue Season kag si Marmar Magbanwa kag si Tibo Magbanwa sang La Carlota. Salamat gid Fuego. Dindo sa Riego, tamyaw lang sa Riego familia, especially sa akon nga wife si Lorlen kag may apo Kimi listening now. Thank you so much Dindo sa Riego. Tumbay, Londoy, okay lang man signal yun di sa Cadiz, tinaw man daw sa minerals man gani. Ay, base sa charge na siguro, sir. Oh, sige, salamat gid Tumbay, Londoy, no? Thank you gid sa mensahe. Okay? Kay Janice Embarque Magbanwa, linya palagpat ng result sang Delta, kaya nagabusong, nagapinanglaba pagani dito. Ayo, Salvador Inocencio ga cutting off gid Japon si Rex. Gali ka. Ga connect pas la sir sa babaw. Babaw sang STL bla. Hindi iya small town latere kundi studio link mga kakso, no? John Peter Do, good noon diri sa Sumaga dula-dula inyo signal. Salamat gid John Peter Do. Joe, no? Liberty Benitez Waldo sa kay Jose Pacifico. Ga-watching live from San Enrique. Salamat kay Joseph Pacifico, no? And Jaja Matiliano, may lang pagpamati, isa lang ka persona, tamyawon ko sa Purok Torre Campo, ang amon Purok Chairman nga wala. Ayo, aligasyon na, hindi lang na dya. Kay budlay na. Sige Kabay pa nga maintindihan ninyo kami dre. Salamat gida. Dad Saveria, may lang pagpamati dira sa Barangay Sumag, no? Dad Saveria. April Joy Obrero Catalogo, watching live from Tangob, Greenfield. Purok Greenfield, Barangay Tangob, no? Salamat gid. Hel Javier, si Port Grass Lorks, mayong udto. Manda sa imo Port okay, sige. Thank you gid Port Gas Lorks kagel Javier. Thank you so much Hel. Sa kay Liasos Idnaho, salamat gid. Alex Montesa, hindi siya kasulod hindi siya siguro kasulod sir kay okay si Alex Montesa. Thank you gid okay. Sakit gid bot ni Jaw. Sige lang baladya kay gina Aligaston, Laydin Navarrete, salamat gid Paul Spot. Thank you gid, no? Salamat gid. Happy birthday lang sa kay Papang Joe Dilagdon, no? Birthday 70th birthday from Barangay Pandanon DSB. Alin sa kay Alex Montesa. Rogelio Villarito Tanlangit Jr. From Bago City, salamat gid Sir Rogelio Villarito Tahanlangit Jr. Martina Liling, kay Hera Calataro Mahando Gwen, watching at Mama and Son, Pizzeria. Shout out lang kay Yen kag Tenten. Salamat gid. Thank you gid Hera Calataro Mahando Gwen. Sa kay Yen kag Tintinda. Dining area ninyo Hera. Thank you gid Hera sa panyaga, no? Si Hel okay. Juliet Sumagaysay Binigno, salamat gid Juliet. Thank you gid madam. And kamusta? Tamyaw lang si husband niya si Bini, no? Salamat gid Juliet Sumagaysay. Binignos and Binignos, no? Ga-monitor sila subunga dala sa area sang Barangay Sumag ni kung Barangay Tangob ni ganing inyo, Madam Juliet. Salamat gid. Thank you gid. Ronnie Mananghaya sa Hof of Saudi Arabia. Salamat gid. Janie Solgon. Thank you gid kag sa pinalangga nilang si Tatay Tony and Nanay Biging, happy anniversary. Salamat gid. Janie Solgon. Ka Jennifer Albay Pigares, may lang pagpamate ka Jennifer Albay Pigares, no? Cyril Limbo Topas, may lang pagpamati. Franklin Tilihuyo,
Baksay Jemar Seron, may lang pagpamati Baksay Jemar Seron, no? And why na? Dire kita na sa uboso. Sa dalom nga portion kung mayari pa. Mama Insan Pizzeria, sir. Mama Insan Pizzeria, sir. Munisa Hera. Thank you, Gid Hera. Okay. Namit na dagurong pizzeria, no? Ano na daman? Marlene Plotenia, watching from Hinigaran. Thank you so much, Marlene. Merly Dolido Magallanes, thank you so much, Gid. Richard Tang, salamat, Gid. Richard Tang from Sagay, City Negros Occidental. Kay Linda Heroy Imalay, may lang pagpamati. Hay lang ko no kay Jerry Imalay. Thank you, Gid. Gian Resisio, salamat, Gid. Salamat, Gid, no? Okay, thank you, man. Hera, thank you, Gid. Alohipan Bien Bren Lawigid from Barangay 1 Isabela, thank you, Gid. Salamat, Gid. Gapamati sila sa Barangay 1 Barangay 1 Isabela, no? Thank you, Gid. Hera. Thank you, Gid. Paniaga siya. Shout out lang Yen Tintin cashier, sir. Okay, cashier ni si Yen kag si Tintin. Ayos Thank you, Gid. Hera, salamat, Gid, no? Thank you, Gid. Dali lang mga ka-action standby anay kay manong balik kita sa dili gid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
sa tiyon sang kasubo. Nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Philippine Standard Time, las 12:52. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras, 12:54 na mga kaaksyon. Sige kay tirahon ta dugay-dugay siring ni Hera Kalataro Mahandog Huen. Wala man kadaog pero enjoy pa lumba type. Sige sadya sa pa-online game sir. Thank you gid Hera, thank you gid. Jan Acosta, salamat gid. Kag Bakcheva or Bakcheva BCGO, Bacolod City Government Employees ni Guro. May lang nga pagpamati kay Jerry kag Erlinda Lagtapon, Sanghupanda Subdivision, Barangay Alihis. Salamat gid. George D. Maranyon, salamat sa inyo sining pagpakigopo. Daligid lang kay kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba, Aksyon Eric Magbanwa, standby. Inimay kang tanan sa bangod sa pagpangimo no, 51 anyos nga bana sa Banwa sang Morsya. Naghikog niho, yaring detalye sang balita. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex patay na sa matapos nga gindeklarar sa Corazon Locsin Monteliban Mineral Regional Hospital ining 51 anyos nga lalaki matapos nga ginpustihin niya ang yasin nga kaugalingon las 10 pasado kagabi sa isulod sa Kuya Puloyan sa Banwa sa Morsya. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Frankie Pasyente ang Deputy Chief of Police ang Municipal Police Station, bangod lamang diri sa pagpangimon
ginautas ang 51 anyos nga bana ang iya siningkad kaugalingon paagis pagduthang sa ulo gamit ang caliber 38 na revolver. Nga gusto base sa investigasyon, dili nagapakita action rex nga antes pa lamang dali natabo ang insidente na diskubrihan isang iya sini o kusang bana o kusang biktima nga may kaistorya ang iya sini nga asawa paagi sa video call. Bagay nga ginawayan bala action rex sa mag-asawa na dugang pagdiri ni pasyente tungod sa mo itong hitabo ang hapon pa lang action rex nag-umpisa na ini na mag-inom tugtog na nabutan sa gabi kag sa nagpauli niya ini action rex liwat naglalisay ining mag-asawa rason nga ang ining biktima nagrekta ginayon sa iya sininga kwarto kag ginkuha ang iya sininga armas nga caliber 38. Ang asawa, Action Alvin, ang asawa is ni Araman? Araman, nagsunod na galing sa kwarto ang biktima. Sa kwarto nila kaya nag-away, gilayon action rex mo. Ikaduwa nila nga away, bala? Diriya nga pagrekta sa kwarto sa sininga biktima, may ginatago siya nga armas sabi nga caliber 38 kag diriya imposil niya ang iya sininga kaugalingon. Nang una pa diri action rex nga dinadala ang biktima sa Murcia Health Unit. Ang niya biktima antes manding kay diri sa Corazon Doctrine Montiliban Memorial Regional Hospital galing kiti alas 10:50 antak na kagabi ini siya ang napatay samtang ginabulong ini paagi man sa deklarasyon ni Dr. Rodas Niño. Ang sa lugar sa insidente action rex diri kay police lieutenant pasyente nakuha dito ang isa ka caliber 38 may 3 ka bala kag ang isa pagidiriya nga bala nga nakalupok action rex. Ari ang pahayag ni police lieutenant Frankie Pasyente. So Panginoon ng kabangganan isang hapon na nag-inom at gabi nagpuisay sila kay ang asawa then namutong tabo. Anong plastada sir? Nga nagpanginmatay ni siya? Mga nalasing Panginoon. Ano sir may na-discoveryan siya na no? Discoveryan siya sa asawa ya nga may ka-video call. Ang istorya sa nakon nga investigador, kita sa cellphone nga ang asawa ya naka-naked upper clothes nga napakita siya sa video call. Kamutong rinalila niya nagpuisay sila sa asawa sa gabi nga nakainom na sa basta nga nagabot nga ginkuha yung narago-tago yung armas sa iya nga itong aparador ginkuha yung kaging tiro ko gulingon niya. Sir, ano gigamit siya sa pagpanginmatay sir? 38 caliber revolver. Aksyon na rex sa tabahin din lamang ini isang napahayag diri Di na ang Action Alvin? Bangod din lamang Action Alvin? nadaktan niya din ang mga sininga asawa may ka-video call galing kay ang sitwasyon kay pasyente nakahas ni kagtang na-discoveryhan niya. Action Alvin, why ka nang monitor? Why sa monitor din sa nayon nga malparahi ni man? Sige na lang proceed na Action Alvin. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 ang aton sininga tomorrow, no? Kay
Pang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, uno na ang aton oras, 1:01 na mga kaaksyon. Tikay basta mag-acknowledge ko gani isang mga commercial ga off na di, gina-off na mo na dire, no? Kaya hindi na pwede sa Facebook mo ang mga commercial kung nga naga-off, wala kami tingog, no? Ayos basta mga commercials gina-off na da para nga hindi mag-sulod, no? Sakay hindi na signal gina-off gidna, sakay hera gina-off gidna, no? Basta commercial. Ayos kay Ka Jennifer Albay Pigares, ga-monitor pa sa gyapon sa Tutong 4, Barangay Filisa. Salamat gid Ka Jennifer. Na Ka Jennifer Ami Phil Ormando, salamat gid Thank you, Gid. Sakay... okay. Sige. Thank you, Gid. Kantuan tayo ng balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Vaccine halin sa Police Regional Office 6. Mag-abot sa syudad sang Bacolod kagamiton sang mga kapulisan halin sa Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Galing kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon na Rex, basi maka-angkon ka dira ka makasutor ka sang delay na pong dira nga pag-report because of our technology nga gina-adjust mo sa aton nga technical department as Rex, no? Lain gid man kung ikaw kung nagaka-delay ikaw sa pag-report good na good. Ayo di purma. Hindi ka kabalaka dira nga kung isa nag-break nga hindi kita mabatian because of our signal na gina-improve sa aton nga technical people, no? On the earth action Rex, no? Ayos Ang muna ang tirada, no? Tingala man ko ga-delayed si Action Alvin bisan nano ko ga break wala ga break sa gali kay delayed ko 25 seconds. Oh yes, Action Rex. That's why. Daway ka man yaga ka-delayed. Ati kay may unot ang bulsa. Ayo di purma. Amo ginambot ko si ganon mo. Why kay ka-delayed kay may unot ang bulsa mo. Iyaya. Bisan nano mo na ka-break, na wala magyapon ga untat Kay wala unot ang bulsa. Ayo di purma. Ayo. Mayang hapon dali kay Jimuel Cateruina Donduyano sa Barangay Consuelo, Panuas ang Ilog. Gapamati ti sila? Oo, salamat gid sang duway di kasakong talong nga ipadala sa aton nga Duwax Rex, no? Di nang talong daman? Ari nagani gyud pasaka ni Action Albino bag-ulang gid. Bag-ulang? Bag-ulang gid do kasako ni tag isa tayo kasako nga talong, no? Anong tanaman? Dumo. Ayo di purma. Ano talang ang pagkaon man? At gusto mo adobuhon, kilawon, prituhon, subahon. Oh? Okay. Sige thank you, Gid. Sino to ganito? Si Jimuel kag Mrs. Rowena Donduyano. Okay. Siling ni Sir George Gargasiran, siling niya busog na si Action Eric amuna nga hindi delay. Dubalaan mo, sir ba? Ayo di purma. Pero hindi nga po nga talong kay Mr. and Mrs. Donduyano. Actually, salamat kita. Mr. and Mrs. ano to? Donduyano. Yes. Si Action Alvin Graba na ang nagdala diri? Dala. Oo, ali pa na sa ilog, yung karga sa tracking, kaya daw tracking, hindi kadala sa 2 kasako. Tracking. Ayo di purma. Hindi amo. Yung ariyalan ni sa may libertad, kay para nga makwat, Axorex, no? Okay. Oo. Gid. Organic, ini katalong Axorex, namin, ini kay kaninghod pa, pero kanami, lagi kalagpa Axorex, namin, kita basta organic na talong. Oo, nami na. Oo. Namin ako may kuwan pagid, may itlog bla.
Oo, kaya siya sa itlog ag borang budana. Kag bati-batihon. Bisan ko no delay malingaw ka. Siling ni Hera. Oo, gakalingaw ka ni si Mr. and Mrs. Londoyano kung kita na nga duha, amas kung iba pa nato nga mga tagparamati. Oo, si paring Ruel Seroma, ramano sa barangay Villamonte, monitor man sa. Ay, salamat Sa kay din, salamat Jimmy din. Oliveros Latido sa barangay Mailom, si Alin Chloe Himutia, baga mo sila, si Madam Elizabeth Malaka, araman. Bisan late na sila kuno, basta kay ngabot sila sa imo, okay na kunong ila sining adlaw, ti wala kita na. Ayo di purma. Sila ni Marison niya, bala sila niya may sunod pala kuno nga talong si Mr. and Mrs. Londoyano padala. Ate, may lang pagpamati da. Thank you, Gid. Kagay Marison niya, gara. Si Marison niya mo ni si Mrs. Graba? Oh, yes, actually. Biko kung pati ka na, pre. Lawag-lawag lang na. Ayo di purma. Lumutaw pa sa nangalan si Pare Albino. Si Kirk Jan de la Cruz, ara naman siya, monitor man. Oy, parin dyan, Kirk Jan de la Cruz, masukin na sang GNG. Ambot kong din siya, subong kuwan na. Gabiyahe sa subong. Sa isa ka kwarto na mabugnaw. Siling ni Rochelle Florencio Susana, namin na turtahon, sir. Ginaturta ng itlog, ang itlog, ang talong? Pwede. Kami na po ito, isausa mo sa sinamak. Paksiwan niya. Pwede. Ayo di purma. Oo, ginagawa nila ibang nag-search vlog, ginagawa pamalahan ka. Ang ibang ginasampaw na siya pinamalahan, ang talong. Kadlaw man si Alex Montisa na lang kay. Ano ko no? Ha. Lol. Gakadlaw siya. Sige lang wala. Nag-test kasi Marison niya, Nga? Sila niya, pare legal wife yun. Ayo di purma. No. So, isasalig yung pare Albino. Ma-outside di Colombo, kasi siya magpuli. Outside di Colombo, is pare Albino sang ubray. Okay lang na Marisi pare Alvin, Why problema? Okay na si pare Alvin, Maria. Buot Okay lang. sa Marison niya, si pare Alvin, Buot is pare Alvin niya. Oo, kung katulog. Ayo di purma. May paaman pa ba? Sa kay Joseph Chowada, kag kay Mr. Manuel ko, may lang pagpamati. May lang mga tila sila. Kagawad Jofred Zapanta, si Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles, La Casiliana. Si Kwan Galiba, si pare Manuel ko, kag si Joseph Chua. Gani. Ga-monitor sila subong. Si Engineer Alcon Normandel, kag si Engineer Marlon, posisyon na mayong hapon mo sila. Correct. Ano mga listener pa nga dahil hagya sa radyo, Laban Dimpas labi mo ati. Why niya kami niya reaction automatic, Laban. May chimpo ka pa da? Siling ni Hera, linya palang luya, sir. Anong palang luya man? Sino galuluya man sa talong? Sinong palang luya? Siya guru Ate, ambuta? Ayo di purma. Basi ko taman bolo. Ano? Bolo. Ayo. Ako lang yung palang luya. Ako na yung tuna na may kaon kaldo, batsoy. Si Sir Armando Cabilis, nagbalik na? Nagbalik ko na sa guro Ate. Huwag isa na pabalo sa ito na Arisaw, pamalakpak ag nagayuhom. Sir Armando Nagayuhom Cabilis, ka? salamat gid sir. Thank you gid. Salamat kin siya sa imo. Nabalik ko sa mga surat ka. Hera, galing talong gali, kontor tahon. Kontor tahon. Okay. Si pa naman, Armando Cabilis, si mabalik ng guro ya, access ko magpunotaway, liwat. Gani man. Sige, Kay kay may insindihan man tong pagka-puli mo. May pasig siya sa Canada, sa nanuras siya, pwede siya kabalik sa Pilipinas niya. Di matanggal ka na, hindi na tayo mag-report? Ati, wala pamatay uras. Ayo di purma. Sige na, anong vaccine? Anong vaccine ni Alin sa Police Regional Office?
Ang may vaccine nga napabot sa siguro sa sunod na semana ni mabot ang vaccine nga halin ini sa Police Regional Office 6 kag intended ini para sa mga kapulisan naton sa DCPO na sadtong in-augment dira sa may syudad kag probinsya sa Iloilo sa kasagsagan para sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Siling ni Police Lieutenant Colonel Estrellada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, Mayo mo ini, kaya may iba pa di Action Rex nga kapulisan sa Bacolod nga so far, wala pa gani, din man mabakunahan kay kinanglanon Action Rex, ang ginatawag balang endorsement sang ila sila nga doktor kung pwede na sila kag sara na sila magpapabakuna kasi hindi mga pulis na iban nga wala pabakunahan siling ni Dr. Rex may mga gina-software ini mong nga mga mga balatian kung gusto nila nga magpabakuna kinanglan nga may ara sila gidan na certification na magahalin sa ila sila nga doktor o galing sila bakunahan Action Rex. Siguro mga sumusobra pa man ini sila nabilin mga 60 ka pulis diri sa Bacolod ang so far wala mabakunahan. Kag pasalamat din si Police Lieutenant Colonel Estrellada, ang Operation Chief sa BCPO kay no less than ang City Health Office, ang LGU sa Bacolod si Mayor Bing at ang EOC ang mugid ang nagpaninguha na mabakunahan ang ato ang mga pulisan kasi diri nga ini sila ginakabigman na mga frontliners ng iban din na assign sa trackers team no sa iban na assign sa quarantine facilities ang iban ti gali korida man nagaoplan sita galipot sa mga dalan so amo ni sila ang makabigdaton dapat matagaan protection na hindi man sila dali matapikan sang siling COVID-19 specialmente ining Delta variant na ari na diri sa syudad sang Bacolod. Kapati antas si Liada sa interview sa Action Radio. Sa amon man sa BCPO ang nabilin niya na no ang 60 plus na sila may mga comorbidities na sila nga with the prescription sa ilang doktor kung daming time din bawalan however kung ibang sinada may ara man nga nakaschedule naman and aside from that direct no yesterday man during sa meeting natin upod sa ating city director may ara naman kami na manugabot man nga vaccine coming from the regional office intended para sa mga manugabot ng mga personnel to assign sa Iloilo. Subong ginakulatan na lang kung sama abot ang vaccine and at the same time ang mga personnel man natin. Kahit muna, kinanlang tagid nga sang vaccine man sa mga kapulisan natin kasi ang mga assignment natin sa mga kapulisan natin, especially ara sila sa mga quarantine facilities, ara sila sa border control natin, nagatandak sa likurida, nagatandak sa operation sita natin sa mga dalan. So, prone sila sa muna kinanlang nila ang vaccine man para maka-protection sa ilalawas bakit sa COVID. Sa amon no, sa PNP, sa BCTO particularly, kapasalamat din kami sa aton nga City Health Office man, no, kay sila gining sa aton nga mabakunahan kita. At ulit ginalawd nila nga parang din ang mga budaya mga kapulisan, diri na mismo sa BCTO headquarters, din kandak ang vaccination sa iba nga nabili natin ng mga kapulisan. So, subuman sa aton nga mayor, no, sa ayaman nga pagsugot, nga pisintan sa ating EOC nga muna ginalaw nila nga Correct, si Police Lieutenant Colonel Estrellada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office sa interview sang Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Mampanag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, Ario Evergreen Herb
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 16 sa nga oras. May lang nga pagpamati. Sakay, okay, sige bro. Thank you, gid, sakay Sir Armando Cabiles, no? Ga-monitor. Lingniher, linya kadamo bala patalang sir mo sa mga mapabaksin ka haladlukan sir. Ano niya, sir man? Ang ano man, kadto lang sa City Health or Municipal Health Center. Kay ara gid ang piho, no? Sila nga pabaksin ka, dapat sa mga otoridad ka magpabaksin, no? City Health, sa mga doctors, para sigurado, no? Siling ni May Flores Alcantara, siling niya Action Rex na insalada, talong monitor lang kami di sa bago. Thank you, gid May Flores Alcantara, no? Okay. Tapos na kuya pabaksin hera. Nagligad pa tong mga sinimana, no? Dugay-dugay na. Salamat hera. Kalataro, no? Thank you, gid. Jose Erson Lapinighonyo, salamat, gid, no? Thank you, gid. Ayos, sige. Daligi lang kay kadtuan ang balita ni Akson Roger Gotibo. Pagkadis kita anay, mga ka-aksyon, daw naghulaw-hulaw ng ulan subong, no? Pero sa iban siguro, garo tulo-tulo pa ning talithe. Ini may kang taman sa duha ka mga wanted persons arestado sang kapulisan sa siyudad sang Cadiz angot ini sa kaso nga pagpamahog ay perti. Ining duwa gilayon man nga nakapiyansa mga kaaksyon, no? Ibaloon tabi ang report ni Akson Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz angot sining balita, no? Daligi lang Akson Roger kay hindi pa ma-click ang imo sining kuano. O ari na siya. Daligi lang, standby. Yaring report ni Akson Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Akson Roger. Action Rex gindakop ang duha ka mag-utod sa kaso nga ila sini nga ginaatubang amo ini ang simpleng threat upon ini nga kaso nga gin-issue sang MTCC sa siyudad sa Cadiz. Mga 19 katuig na ang nakaligad kagini sila ang dadakpan. Ininggit pang-aristo, gikilala kay Arnaldo Valencia y Esperta, 54 anyos sa edad, samtang ang utod sininga si Jose Arnicito Valencia y Esperta, 52 anyos sa edad. Suno sa report, mga alas 2 pasado takna sa hapon kahapon, ini sila ang samayin sang Asenda San Jose, Barangay Kaduhaan, sining siyudad. Tapos nga, bit-bit naman sa kapisan, ang warrant of arrest, may criminal case number 6668 para ini sa light threat nga pasaka sila nga kaso kada kapit sa ang warrant of arrest nga Enero 28 2002 ginapirmahan ni Honorable Judge Rolando Ramirez ang presiding judge Santos sa Municipal Trial Court in Cities dari sa may siyudad sa Cadiz. Gipanugot na naman sa korte nga makapiyansa sila sa 2,000 pesos para sa ila sinit temporaryo nga kahilwayan. Gilayo naman nga nagpusong bill kahapon sa hapon before sa alas 5 sa hapon nga magtakop ang talatapan sa fiscal korte. Ila nga natigayon nga ma-post nila ang ila sining bill nga 2,000 pesos. Nagkaroon na kaangkon sila sa temporaryo nga kahilwayan. Gilayon sila nga hilway man gikan sa custody sa Cadiz City PNP. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Akson Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon, no? Kay Alin Louie Himutia, gatamyaw lang sa pamilya Gidlayan ni Sir Allen. Thank you, gid. Ga-monitor sila subong, no? Sige. Daligid lang mga kaaksyon, standby anay. Manumbalik lang kita, dugay-dugay. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:30 ng aton oras, may lang pagpamate sa kay Geno Estrabon. Kay Geno Estrabon, mayong udto lang kay Vince Patrick Estrabon, kay Renan John Castaneda, kag kay Jacob sang Sitio Pag-asa, Barangay Inclaro, Binalbaga, Negros Occidental. Salamat gida. Thank you gid. Kag kay happy birthday gali kay batchmate Engineer Rodney Gostilo sang Kabangkalan District, no? May lang pagpamati sa District Engineer sang DPWH sa 6th District ni siya kung 5th District, no? Sa Kabangkalan Base si Engineer Rodney Gostilo. Happy birthday halin sa imo sininga mga batchmate. Thank you gida. Salamat gid kay daw kalang-alang nako sa tiyempo ho. Hindi na ako magpadugay pa. Standby na sa masunod nga programa ang This is My Life. Upo danay temporaryo si Action and Defensor. Mangin kaupod ninyo sa Monday si Action Welma Sugaton. Balik na siguro sa programa ninyo mga ka-aksyon. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod sa kinandan. Ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.